Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-26 na sa bulan sa Setyembre tuig 2020. Nagahilapit na kag nagapag-goodbye na si 2020. Ay puwerte, dugay-dugay bulan na sa Oktobre ba? Son simana na. Sa kinandan mag-aidop na kita mga ka-aksyon diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Tubdob kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man mga ka-aksyon ng aton sining pagdala sa mga informasyon garatipon sa aton sining mga aksyon reporters.
Kamusta nga aton sini nga mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kainasang kagahon ginpukaw man kita, no? Terrible man. Sinong nagapalaptas ang hindi amo nga informasyon ni man? Sinong nagadulduhol ni sa mga informasyon sa mga kauturan ta? Hindi taman ni sila mabasol mo kiti balanta naman ang sitwasyon subong gahulat gid sa ayuda sa aton sini nga gobyerno ti gamay lang duhol sa ila sang istorya malarga man ni sila katulad sining nagkalanabo kaina aga pa actually kagabi pa gani nagtinulog kunong ibandra sa New Government Center kaina sa aga more or less mga alas 4:30 na to pungawan si Action Alvin Graba sa maglabay sa Bacolod City Government Center sa pagkadamo sa mga residente, drivers, nagkalinlain nga mga kauturan ta nga yara sa New Government Center. Sos Mario ni Sigarapon. Hindi mo man ni mabasol ang mga pumuluyo nga maduhulan sila sa informasyon dayon Manila kadto sa concern nga talatapan sa aton sining gobyerno. Ay pertigid no. Di kung kaisa huol man ining ginadulong nga mga informasyon. Ay kabudlay. Ang mga pumuluyo ta masiling mangguton mo ti ginduhol man ang information sa iya ti nagkadtuman sila sa amo sining nga 10 oras. Ay ho kaluluoy gid ka mga pumuluyo nano ini. Ay ho gid. Sige mag-inop na kita mga kaksyon samtang raga pamiyo-miyo ang iban sa sunod sang ila sining puluyan samtang naghulat-hulat sa aton sining mga balita dalon ta karon dugay-dugay dira sa Bacolod City National High School ano man nagkalatabo dira ay mga pila ka mga kauturan taman nga nagdagsa hibaloon ta na karon we Action Alvin Graba kung ano naman ini ay perting sitwasyon no may tagtaganay kuno sang rice dira sa Bacolod City National High School ang masakit dito gindagsa naman kag nagkinagual na naman no ay perte sa mga kaaksyon ta dira nga nagapamati na sa aton sining nga pagpangalagad 90 dias 90 days before pa man mag Christmas Day kag 97 dias na lang ka ang nabilin before pa man mag 2021 mag-inop na kita mga kaaksyon. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa mga kabaranggayan kag kapurukan sa mga banwa kag syudad diri sa palibot sang Negros Occidental kag tubtob na sa bahin sang Negros Oriental kalakip man mga kaaksyon sa Bugos nga Region 6. Mag-inop na kita mga kaaksyon tubtob kita sa tagna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Ayos, sige, samtang iban sining nagahimos na sa walang gahon. Ang iban sining way pagidman kahimos nagapangita pa. Mag-inop na kita sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovilla. Board Member Montelibano, positibo man sa COVID-19. Vice Gobernador Jeffrey Ferrer, nagpasiguro nga magapadayon sa gihapon ng serbisyo sa Sangguniang Pandalawigan. Do ikatatlo ning public officials naton diri sa probinsya sang Negros Occidental nga nag-positive sa COVID-19.
si board member Montelibano muning ikatatlo, kaya ang una si Mayor Malacon sang Ibi Magalona, ikadua ang alkalde sang Pontevedra, kag ang ikatatlo muning board member sang ikatatlong distrito diri sa probinsya. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Arta Ihopon, Visayas IETF implementer determinadong dayunon ang pagpatigayon sang swab test sa mga vendors suno sa kay Market Cluster Head Executive Assistant Ernie Pinida. Kag maki-update ta karon kung ano ang advisory sang disaster, di ba ni disaster Department of Social Welfare and Development pasitero sa mga kauturanta kay daw daw nagnistoryanay sa sining adlaw ang aton sining mga public officials kag mga officials sang drivers diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa kaso sang pulis nga ginaligar na gamit sang salakyan illegal ginatugyanan sa Bacolod City Police Office Investigation and Detective Management Branch. Sino nga pulis ni nga Mayor Cotter sa sining paggamit sang salakyan nga hindi iya na nung klase ni ka pagkaimtang ginapanginposlan niya ang salakyan, ginapanginposlan ang yara sa poder. Dapat ihingadlan ni siya kag imbestigahon ni siya, di kay magtanaw lang ta sa sitwasyon kay way gid sa ka labot-labot nga gamiton ining salakyan kag sino nagmando siya nga gamiton yan Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Siman sa syudad sang Victorias, nagapangatubang sang 3 ka kaso matapos ginhostage sang kaugalingon sining nga Iloy kag nagpalupok pa kagabi sa syudad sang Victorias. Samtang maki-update kita sa kay Aksyon Alvin Graba sang kinagual dra sa isa ka bulutuan angot sa tagtaganay sang assistance. Kag 22 ka mga PDLs kag siyam ka mga personnel sang Metro Bacolod District Jail sa Barangay Singkang nagpositibo sa COVID-19 at talanang igasaylo sa quarantine facility. Sa balita naman sa out of town sa siyudad sang La Carlota, nagaisa nun nga out of town to. Si Aksyon Percival Villamor, 44 anyos nga lalaki, nga may kaso nga frustrated murder sa banwa sang La Castellana, ginserbihan sang warrant of arrest, arestado. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, mga nagkalamatay may kangtanan sa illegal nga droga mas naglala sa pihak sang nagapadayon nga pandemya. Kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19 naglabot na sa masobra 5,000. Maki-update kita dugay-dugay sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Mahinang kalaban, steady pulse lang kamudra ha sa mga kaaksyon tabay Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Mayo lang nga pag-monitor kag basahon tana dugay-dugay ang ginpadala ninyo nga mga mensahe. Dre sa aton sining nga pagpangalaga. Steady pulse lang kamudra, kaming bahala sa pagdala sa mga balita dugay-dugay, no? Sa aton sining Facebook Live. Sa mga yara sa website man, sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph
Kag sa aton sini nga mga YouTubers sa Aksyon Radio Bacolod, steady pulse lang kamo dira, kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Daligid lang mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay, plus ang inyo sini nga mga greetings. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang. Kay manamyaw tanay, samtang kuang kabuda, nagapasandiay sa sining mga inoras. Kay ti Sabadoles ang mga hilikoton ta, di ba? Kay Sir Henry Gamala, Gudnon Bacolod, kag sa gapamati sa Aksyon Radio Watch. Ay, pwerte si Sir Henry Gamala ba? Thank you so much, Sir Henry. And sa kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor Bia Jonathan. Kay Regent Tan Villalon, may lang pag-monitor dra sa Barangay Purisima, Manapla. Ginatamyaw lang si Dennis Richard Tibor Roma, kag si Anthony John Savilio Siblano, kag sa Energy Funds. Ay, pwerte ha. Inday Blasa, may lang pag-monitor. And sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitora. Ga-monitor gyapon dira sa Celine Homes. Keep safe lang, ka God bless. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. No? Kag sa kay Bagwis Navertes Syndrome, may lang pag-monitor from La Castellana Quarantine Facility. Nakapuli ka na gali. Halin sa kay Bagwis Navertes Syndrome. Ayos. Thank you so much, Bagwis, no? Ayan, Villanueva Ruiz, may lang pag-monitor. Monitor sa Gensans Philippines Incorporated. Thank you so much, Ayan, Villanueva Ruiz. And sa kay Teresita Quinto, may lang pag-monitor. Ginatamyaw lang namon sa utod ko nga si GV Cantong Evangelista. Gali ka. Happy birthday. Thank you, Sir Rex. Thank you so much, Teresita Quinto. Jocelyn Civita Ulak, may lang pag-monitor. Jocelyn Libon Dispoho and Helen Westna, may lang pag-monitor Helen Westna. Kag good noon, Action Rex monitor via FB. Diri sa Barangay 35. Ano ayan oras mabalik ang kuryente? Wala man advisory sa amon area. Blackout na sa inyo. Check ta na dugay-dugay kung may makuha kitang information sa Seneco, no? Mayong udto, Action Rex monitor kami dia. Bukol Umanya, kay Dan De Los Santos, Larry Bayog, Elbern Rojo, Benny Hikayen, no? Benny Hikayen. Thank you so much, good Manjo Arnijo. Sa kay Wendy Magallanes, may lang pag-monitor dra sa Barangay Granada. Wendy Magallanes. Kay Nini Fritzel Terante Duran, good noon. Thank you so much, good Nini Fretzel, no? Tamyaw lang si Mamaya Elsa, si Inday Ditson, si Nonoy Filan, and Toto Frances sa Sangay, Central Manapla. Kamusta lang sa tanan nga mga pamilya sa San Luis, kay Nini and Bart Duran, sang Pandanon, more siya belated happy birthday, Noy. Thank you so much, Gidne. Thank you so much. Kay Abi Abrasaldo Cademas, may lang pag-monitor. Toto Aldrin Limaco, sang Ninas Rose, dira sa shopping, no? Ni Toto Aldrin Limaco, kay Mrs. niya dira, no? Kay Christine Finiapil Umadhay, may lang pag-monitor, Christine. Sa kay Bilin Salaw, may lang pag-monitor, upod yang mga lupon dira sa Barangay Tangob. Thank you so much sa Bilin Salaw. And Ginafi sa Guban Papasin, good PM lang. Kag kay Angel Habasa, may lang pag-monitor sa mga tropaya, Ikasiano family, halin kay Toto Brian, salamat gid Action Rex, mabuhay ka. Thank you so much gid Angel Habasa. Kay Corey Vidaha, sang Kuwait, may lang pag-monitor kag Gian Recesio. Ayos, sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban. Karon lang dugay-dugay ang iban nga mga message ninyo pang tirahon tana mga ka-aksyon.
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras, 11:46 na mga kaaksyon. Ugalion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule kay Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 11:47 na nga aton oras, sining bahin kadtuan tanang mga balita sa News Center. Upod na kay Aksyon Eden Amoso, mga nagkalamatay may kangtanan sa illegal nga droga, mas naglala pa sa piyak sang nagapadayon nga pandemya kag kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19 naglabot na sa masobra 5,000. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita nasyonal gikan sa News Center. Upod na kay Aksyon Eden Amoso. Aksyon Eden, mayungod to. Happy Yellow Day! Happy Yellow Day. Ikaw, minsan, kung ano naman ang i-happy ko. Kinakita ko nga do parehas ang color sa ating bio. So, Happy Yellow Day man, kasi law, wala sa imo nga kamot, Action Rex. Hindi man bugat. Hindi amo na Biyak pala. Amo na Perfect! Pero wala pala Happy Yellow Day, gitsyagli. Pero wala pala karoon ang tuo, kamot Action Rex, sa kasaka, wala. Silawan ang kamot. Ay, kala. Perfect! Wala niyo pa na nakita sa liog. Wala pa. Hindi yan naman yung mahakyaw mo, ang iyang kamot. Sige lang, sugtin nyo lang siya. Sige lang, pasugtan lang na. Belated happy birthday. Walang ending birthday. Si paring Philip Alonsagayo, birthday pa subong? Kahapon pa to, pre? Belated naman, Sige nga, sir. tinayara pa da? May ara pa, parikoya. Paring Philip Alonsagayo, may ara pa. Wala kawadaan yan. Importante nga ara ka lang, no? Importante, may panabor. Correct. Importante, may panabor. Correct, Yan. good. Sa aton nga balita national, Action Rex, naglambot na sa 201 ka mga drug suspects ang napatay sa drug operation samtang padayon ang pagig-away kontra sa COVID-19. Sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency, as of August 31, naglambot na sa 5,856 ka mga drug suspects ang napatay sa idalom sang drug war sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte umpisa sa tong Hulyo 1, 2016
tubtob Agosto 2020. Sunod kay PIDEA Director General Wilkins Villanueva, 155 ang na-record nga napatay umpisa Marso tubtob Hulyo, kag 82 dire ang gikan o natabo sa Mindanao. Dugang pa ni Villanueva, lain ang drug war sa Mindanao ikumpara sa iban nga lugar sa Pilipinas, ilabi na sang napatay ang 5 ka PIDEA agents nga ginambush sa Capay Town, Lanao del Sur sadtong Oktubre 2018. Sa record months ng PIDEA, naglamot na sa 176,777 ka anti-illegal drugs operations ang ila na patigayon. Umpisa Hulyo tuig 2016 tubtob Agosto 2020, kag naka-aresto na sang 256,788 ka drug suspects ang nagkaladakpan. Palayag ni Villanueva, magabalik ang Oplan Tokhang matapos ang COVID-19 pandemic. Sa ato naman nga iban pang balita nasyonal, naglambot na sa 5,674 ka mga pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Sa datos, gikan sa Philippine National Police, sa nasambit nga record, 4,411 diri ang pulis nga naka-recover o kung nag-ayon na sa masakit matapos nadugangan sang 46 ka panabag-o nga recoveries kahapon nga adlaw. Ang COVID-19 active cases naman ang naglambot sa 1,246, samtang 17 ang napatay. Ginabisuhan sang PNP ang tanan nga mga personnel nga makig-angot sa PNP Health Service kung makabatsyag sang sintomas sang amuman nga masakit. Samtang sa COVID-19 update naton sa bugos nga kalibutan subong nga adlaw, naglambot na sa 32,758,341 ang naapektuhan sang COVID-19 o kung infected sang COVID-19. Sa nasambit nga record, 24,171,877 ang mga naka-recover, kag naglambot naman sa 993,413 ang nagkalamatay. Diri naman sa Pilipinas, jutay na lang Action Rex, malambot na sa 300,000 no, ang COVID-19 Sabi ko, cases. jutay na lang maguntat na. Kabay Galing, patani. Jutay na lang malabot. Oo, nag-competition nga po. Kaya naglambot na Action Ay, Rex sa pwerte, no? 299,361. Gamay na lang gali. Gamay na lang Action Rex, 300,000 na ang kasos ng COVID-19 sa Pilipinas. Pero sa nasambit nga record, 232,399 dire ang mga naka-recover, kag mayara sang 5,196 ang nagkalamatay. Diri naman sa Western Visayas, kahapon naka-record sa 282 ka panibagong nga kaso, rason nga naglambot na sa karon sa 10,515 ang COVID-19 cases sa Region 6, kag may ara sang 3,864 ka aktibo nga kaso. Kahapon, nadugangan man sang 108 ka mga panibagong nga recoveries, rason nga naglambot na sa 6,434. Kag kahapon man, nadugangan sang 9 ka napatay, rason nga naglambot na sa 217 ang death toll, diri naman sa Rion sa Negros Occidental, sa 67 Action Rex ang nagdugang kahapon nga adlaw. Subong ang COVID-19 cases sa Negros Occidental naglambot na sa 2,911. Lapit naman mag-3,000, no? Lapit naman mag 3,000 Action Rex, pero wala sa kagapon may na-record sang nga naka-recover, samtang may isa ang ka napatay. kahapon, pilatong record to, 100 Ang sa kahapon sa Bacolod. Bacolod Action Rex 162. Ba, kadamo Rason ba? nga ang Bacolod subong kampiyon man sa gihapon sang sa Negros Alin pa kayo Occidental. na kampiyon sa kagaw. Alin pa sa Cagao Action Rex. Nano na lang iman. Ang Bacolod Ay, subong oh. Action Rex 3,677. Ginakadlaw talagang yung sitwasyon sa mga ibang taning mga kauturan, aksyon din. Pero Gana, grabe Action Rex, na kaluluoy, gidya kaluluoy ka sitwasyon. Gamay lang information, ginaduhol sila, gasalala, gilayon sila. Yes, kay ti sino bala ang butong hambal sa isang Action Rex ina nga ti ang hambal nila. Sir, sa manicurista gaan kami nila 2,000 ti awat pa ng 2,000 sa akon. Ay, dako na na. Kung Oo. isip-isipon, more or less, mga 3 na kadlaw nila nga kung Yes, sa correct, 2,000. Action Kung di Rex. gani, Kaya- maapat pa na gani kadlaw kung
pikit-pikit gigatama mo. Oh, kung may bata. Pero kung may bata sa mga 2,000 kinapatuti. sa mga Manicurista. manicurista, tapos sa mga drivers do 5,000. Oo. Pero Grabe nagambal man, no? si Ma'am Pasitero, Action Rex, depende pag ina sa interview. Depende pag gid na ya. Kung pila kita ihatag sa imo. Sino man yan nagmayor cutter nga nagdagsa to slayaman? Tiya mo to, kagabi, dul-dul, patuya mo. storya. Oo, mga 2 a.m. pato ko ng Action Rex, tiya makon mo. Amo ng problema, dulduhol si istorya bla. Oo, may kulang na, may sobra. Oh, nabatian lang Amo sa puntas ang luwag. Tapos nila suka dayon. Te ang Oo. iban to nagkaladto gidto ya. Yes. Ang iba nagtululog na to gani mo. Gani, tapos mga 11 hasta- o'clock urong iba, mga 10 o'clock. Hasta subong nga aga. Tapos, hasta subong nga aga, Action Rex, nga una kita naka-interview kay Ma'am Pasitero, nagambal siya nga untaton na. Pero bisa na alas 8 na sang Sige, aga, gyapon. ara lang to sila gyapon. Ano nga. Tiyan mo na bala, Action Rex, ambal makagina nga, basi bala ang iban, wala nagahalin kay siya gani, wala Ang pamangkon nagahalin. na dra kung sinong naga-mayor cutter sina. Kay ti kung wala sang istorya nga nagalagaw nga hindi amo, hindi mo na magpalak ang mga tao. Kay ti kung may istorya nga mo na, siyempre makadugin na to yung tao. Correct. Kag kung Especially nakita ayuda na nga daan. kadamo na sang nagapilila to, di mapila ka man. Sus, Ay, ambot. grabe, Si, si no? Action Alvin, gani kagina do, artista to. O tiyato naman sa Bacolod City National High School, ngayon magkinagual naman tong tagtaganay bugas to. May ara. Oh, Bacolod City National High School. Ay, aba. Ano na lang Ay, nila? ato ni Baloon karon kay Action Alvin Graba bla kung ano ning kinagual do mga pumuluyo kung super man ang nagkinagual to subong. Grabe, Action Rex. Galing kiti sa kagutom, sa Oh, kapigaduhon, hindi mo wala naman- sang choice ang hindi mo iban nga ginaya tao. manigar. Oh, pero kahapon, Action Rex, naka-recordan sa 162 ang Bacolod, 3677 ang kaso, Kay may mga pasunay pa gani kag 5 subong nga ni. napatay. Pila ang napatay? Gapon 5, Action Rex. Sa Bacolod? Sa Bacolod alone. Grabe, no? Na, tiyan mo na, Action Rex, ang nagdugang sa Region 6, sa Siam, ka na recorded, 5 dira ang sa Bacolod. Isa ang sa Negros Occidental. Pero kagapon, Action Rex, naka-record man sang 273 ka new recoveries ang syudad sang Bacolod. Kabay pa, tani nga magdako-dakong recoveries, kagamay lang ng mga positive la sa COVID-19, yung single digit lang bla. Tag 5, tag 4, mo lang natani bla. Bali kay sanuta pa Kaya naman. hindi man na maghibi kung hindi na sa double digit, no? Wala man ta may ginalagas nga kota, Wala goro. man ta ginalagas nga kuta da. Dapat manubo-nubo na natani, no? Galing kay ting pamangkot, paano na magnubo man? Pero tingin na kulbaan sang aton nga health authorities, Action Rex, especially sa nakita nilang post naton kagina. Do Mascara Festival yung mo sa Do, NGC. Laton-laton festival Laton-laton festival ko, no? Ay, nano Ti ang iban nga tawo, ya ti bisan may pulis pa, ti pila man lang to pulis, ti Hindi mamati hindi na yan. mamati. Kay basi maghalin Sige. sa linya, basi basi munahan ko to Oh, karon correct. na. Amo na, Nga Action Rex. paggalin mo sa linya, ay nagdinaguso na to, ay kanalinya, to ka naman sa punta. De. Grabe, naman? no? Mga more or less, mga 2,000 plus gurong tao kay Nay. Sobra, sobra, Action Rex. Aga Bilog tong pa. NGC sa likod. Grabe, gid ang epekto si Action Rex, no? Especially kung ayuda, balang pagambalan. Tinagambal pa to gani si Ma'am Pasitero nga. Tigutom na eh. Amo maning rason gani nga wala gin pa media or gin pa balo ni nga balita. Kay para hindi pag nagmukon sang tawo ang Correct na. ending naglain pa ang istorya sang balita. Ang ending sobra pa sa radyo. Kaya nagdugok na gid silang nagdugok. Naglain pa, Action Rex ang lakat sa istorya kay nagdamo na gid kaayo ang Grabe, nagpalambot no? man sang reklamo. Mati lang kamo sa Action Radio. Dagay ko nanong advisory sang gobyerno tanga concern mahatag namon gilayon sa inyo. Yes, gid, Why Action kulang, wala sang sobrada. Galing kay kita mismo nang ti wala man kita kabalo ni sa mga initial plans ginila kay at least nakabulig tatani sa Correct. pagpathag. Sila man lang na actually kay balomong sa gobyerno tabla, especially sa DSWD, sila na taning mapahibalo galing iti ang ila na nga tinutuyo ikwanta lang ni panghutik-hutik ta lang ni sa kutob nga magkakuha ti galing nga ginhutikan Nagdamo. to Nagdamo nga, nagbata man lingya ko ang kuto kay amo kuto kadto ha kay basi ko nato kato ay Nate, porte amo ang isa ginaction to dress. mahutik man ate amo nang nagdamo sila. Ang tang iban wala sa listahan pero sige lang nagapasimpalad nga basi Oo, ma-consider basi pa man man ko lang. basi makalusot ko daanan amo gin Action Rex dira ang Grabe to. problema. Pila to kabilo ganing halatagan nila kuno to? Ang halatagan ng Action Rex actually per transport sector hambal 5 pasit 20 lang kabilo. 20 kada adlaw per transport organization. Oo, bali 20 per transport organization ang i-cater nila interview isa kagato sa isa ka adlaw.
na. Tapos subong yung adlaw na tingob sila tanan. Grabe, no? Grabe ang kuha nila. Sige lang kay basta Ay, magdaog ta buhay. sa loto, kita na lang mga Amo ng mayo da, no? kita na lang mga Ang problema kung paano taga-daog, eh, Tama wala ba taga-taya. taga-taya? Ang wala ng budlay. Pero sige lang, kabay pa malampuwasan kabay kanita pa. na Action Rex. Mga balita kag-update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12 impontong aton oras. I-check ta si Aksyon Alvin Graba direkta sa Bacolod City National High School. Kay subong aga may tagtaganay man dito humbot dag kinagual man kuno ano ining sitwasyon kag kay sinuning paragtag mga kaaksyon. Daw bugas bala kag nano patunggin panghatag to dito sa area no ti may mga nagpalabot man sang ilang concern diri sa aton sining waragwaga no hibaloon tabi kon kamusta dang sitwasyon kun amo man gyapon kag ulay hunon ko karon dugay-dugay ining balita parte sa BGMP kung ano ng status sang 22 ka mga PDLs kag siyam ka mga personnel sang Metro Bacolod District Jail. Ang handumanan ano ganing district jail no dang sa handumanan Metro Bacolod District Jail sa Barangay Singkang Airport nagpositibo ti inugsaylo ni sa quarantine facility ang mga positive nga mga personnel kag PDLs daw mayara pagidhandumanan tubla kahapon sa report mismo ni Aksyon Eden Abuso. Ibalahon tang report ni Aksyon na Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin, kamusta dira? Aksyon na Rex, mga alas 11 natapos na ang tagtaganay sa mga ayuda nagikan sa siyudad sang Bacolod para sa mga drivers sa gihapon Aksyon Rex. Mga nanari-sari nga mga asosasyon sang drivers diri sa siyudad sang Bacolod. In fact, Action Rex, ang drivers diri nga ginasiling nagikan man sa halimbawa doon sa Mansilingan, may ara man asosasyon sang drivers diri sa Takuling kag iban pa. Meaning sa siyudad sang Bacolod. In fact, Action Rex, we have an information. Drivers sang di pasahero? Yes, sir. May jeepney drivers, tricycle drivers, and even mga basta e-bike tanan nga mga drivers? Yes, sir. Tanan nga mga drivers. In fact, ari sa aton tupad subong, si Sir Butch Suligen, amo ni ang nagpamulo man kagina sa pagpanagtag sang mga mo na ning mga food packs gali ni. Yes, mga food packs. Actually, iyan ni Action Rex sang syudad halin nga isa diri siya nga nagbulig man para matagaan sistema ang tagtaganay si Sir Butch, no? Sir Butch Suligen. Subong sinigan ni Action na Rex ari man ang iban diri nga mga personnel man daw bago lang natapos no sa gilasin nga stomach development. By the way, damo pa sobra o sa wala. Damo sobra nga? Food packs pa Biko kung panyaga? Kung may ara, hawat naman. Kaya natupad mo si Sir Butch Suligen? Yes, sir. Si Sir Butch Suligen, Action Rex. Subong. Sir, live ka subong sa Action Radio with Action Rex Kantong. Sa Tabilugan, sir, pila ang natagaan ta food packs? Actually, klaroon ko lang ang nanghatag sini through sa office ni Councilor Dindo Ramos as the chairman of the Committee on Transportation. Ang sistema sini, ang tanan nga asosasyon sa jeepney nga klaro, sa Bacolod, within Bacolod City, ang ilang president sa mga organisasyon amo nagakuha di isang food packs. After pagkuha nila kung din sila nga lugar mo nagtag sa ilang membro, dito sila makadto. Ang miscommunication lang guro gina nga daw nagdamo ding tao, kaya abi nila tag isa-isa namang pagatag. Hindi ang iya office ni Councilor Dindo Ramos among in charge ni ang mga asosasyon, for example kung organisasyon sa Alihis, Mansilingan, kung sa Taytay, Bata, kung sino president sila ma-pull out
Pagtapos na pull out, dalon na to sa kundi nga lugar ilang tagtagan. Kaya ang tanang nga membro nga ara na may requirement na ang office ni Councilor Dindo Ramos, dito nila na ipanghatag individual. Huwag kami digatag nga tag isa ka tao kung ano, isa ka driver. Ang ila nga organisasyon sa Drivers Association, amo ya managtag. Basta nakahatag sila sa requirement sa office ni Councilor Dindo Ramos. Yes, sir. Ang kaginaya, kay we have the initial information, may kinagual na tabo, pero iniya, because miscommunication, sir. Siguro may miscommunication. Kagapon, ginantisipar ko na, ginambalang ko na ang DCST. Coordinate ka mo sa office ni Councilor Dindo Ramos na ang makuha lang diya ang asosasyon sang jeepney association sa Bacolod, kundiin sila na bilong ang presidente lang yung mag-pull out dire sa ITI. Why na ibandra nga individual abi nga makuha action Alvin, no? Kundi mga representante lang? Sir, wala na sang iban pa nga mga individual nga nagkuha diri, kundi magluwas na sa mga representante lang, sir. Ang ilang presidente, pag ang opisyal sang organisasyon, Okay. amo lang yung nakuha di. Mapuro ko sa alihis, kung sino presidente sa asosasyon, siya na nagkuha. Kung sino sa bata, presidente sa asosasyon, siya man na makuha. Kaya may lista na yung daan si Councilor Dindo Ramos kung sino ang mga asosasyon nga nag-pass siya sa requirement. Okay, sir, sa kabilugan may Tanan-tanan ning mga nasakupan sa Bacolod? sir, tanan-tanan ni nga nasakupan sa Bacolod. Basta sa kupan sa Bacolod, nga membro sa asosasyon, Amo nakabaton. May ara gina. Pero basta ma-submit sila sa requirement sa office ni Dindo Ramos, pwede na sila makakuha. As of 11 a.m. kagina, mga 30 ka-asosasyon na nakita ko sa listaya namon, nawid namon, kaya may makamig-intras na paghatag mo ang office ng Dindo Ramos gatag. Kaya may allocation na natin sila. Out of 30, daw 2,300 plus ang membro nga nakakuha na di. Amo na ng 30 ka asosasyon. Mga pilato tanan? Mga 2,330 food packs, no? Okay. May sobra pa da? May sobra pa, sir, no? At sa amon nga istoryaya sa office ni Councilor Dindo Ramos, may araya hindi ko na ipagtandugon. Okay. Kung ano matabo di karon sa mga sobra pa di nga ara sa truck, sir, ipanagtag pa ni? Ang niya sa truck ay panagtag na muna sa mga positive. Positive. Malibot ang amon duha ka truck nga ang duha ka adlaw nga ang positive nga na pull out. Panagtagan ni sing truck through di barangay sa mga birds sa barangay kay sila na ikatol-tol to. Madala kami sing alan sing sang natungdan nga nag-positive. Lain na yung istorya, hindi na yung asosasyon ha. Ang nag-positive, bili na muna sa birds yung barangay, sila na matag to sa mga balay sa lista. Ara, subong adlaw nga nag-positive nga pang pull out on pagkato sa isolation. Ang pamilya na binlan sa duha ka paka. Dala man na gali ang mga kwanto, mga natapos na individual sa asosasyon, kaya mo lang to hasta ang asosasyon nga nakapat. Hindi magkumusiling hindi na pwede ibandi ka kwa na asosasyon within Bacolod City. Pass lang to sila sa requirement sa office ni Dindo Ramos. So kung gano'n, sir, may chance pa. Sa ibang asosasyon nga wala nakakuha, mapasa lang sila sa requirement sa opisina ni attorney. Tanto lang to sila sa office ni Councilor Dindo Ramos. Passing mga requirements na ginta-require sila nga ipas. Action na Rex si Sir. Kaya ano tiyang kinagual da kagay na action Alvin? Ang nagkinagual to kagina, sir, mga nanong oras gito yung Actually, mga bot ko di mga 8, mga nakibot ko nga may mga tao. Tigin ko address system, public address, nga balon, ang ginambal ko nga ang asosasyon yun na lang ang nakuha niya. Hindi kami managtag isa-isa diya, why na iya sa aton in order.
ang amo niya ginistoryahan ng asosasyon na makuha, ang asosasyon managdag, nangatag sa ila, kundi sila nga barangay managdag. So, association president amo na makuha. Association president sang jeepney driver sa association. Sir, by the way, ang mga tricycle and tricycle, ano matabo? May aranan na nakahatag na kamo o through barangay na rin? Ang tricycle kag tricycle diya sa barangay na lang kamo kay ara na sa ila nga ginpermahan di kag pagkuha nila di ginbutang gina namon nga barangay pangatag ng mga tricycle kag tricycle. Okay, so sa dito na lang kuhaon sa barangay. Action Rex kung sa tricycle and tricycle, sa ilan na lang barangay man kuhaon Action Rex. So sa matotal, masubra 2,000 ang nakabaton kag masubra 30 ka mga organisasyon sa mga nanari-sari nga mga drivers diri sa drivers organization and associations diri sa syudad sang Bacolod. Bali, okay na nada? Tapos na? Panagtag? Sir, so far, okay na? Tapos na panagtag, sir? As of 11, nag-pull out na ang iyan ni staff ni Councilor Dindo Ramos? Kaya daw sa ilang listaway naman siya may makwa. Di amo niya, kung may makadto, hindi kami nakatag. I-clear na muna. Sakay, clear na muna to sa kay Councilor Dindo Ramos. Sila naman na diya makadto. Okay, klaro. Action Rex, raman ta kayo ng mga transport organizations na Jigo Malakad? Ari man diri mga transport organizations, no? Ang iban day Diego. Ako gina nagitaod di si Diego, pero ambot na way kumalo ko na no istoryan ay lang ni Councilor Dindo Ramos. Istorya man sila kanina ni Councilor, pero ang iba niyang mga transport way makikilala na sa iban mo. Si ang iya staff lang ni Councilor Dindo Ramos na intertinar. Way magani ko ginambal ko na no. Ako na ginambal gina nga palihog lang ang Transport Association President and Officers amo lang ni makawithdraw sa mga food packs. Kung pila submit nila sa office ni Councilor Dindo Ramos, kadto lang kamo to sa iya nga mga staff kag sa DSSD kay ara na daya ang record na kung pila ang packs nga makuha nila. Okay. So nakabutang nagali action na Rex no na lista na tanan kada gani kada sila da siguro kung mag-release na da may mga kopya na da sila nga daan sang releasean nila sang food packs. Oo, amo man ano to unod sang food packs to? Ang unod sang food packs 8 ka kilo nga bugas plus 8 man ka dilatas actually. Good. Goods na kayo. Basta hindi to expired ha? Hindi. Kwanto malibag ugaling nga bahay. Bahay na siya. Ang problema mga dilatas. Action Alvin, daligi lang kayo nautod si Action Alvin Graba sa aton sininga linya. Balikan ko lang ikaw dra Action Alvin sa Bacolod City National High School with Mr. Bots Soligin. Tapos na, actually mga 11 past kay na, nagrupuas-puas ng tao dira sa Tagtaganay sang mga food packs sa mga chopper kag mga 2,000 plus to ang napanagtagan sining aga no kay nagangiban to alin sin GC nagdinaguso naman da kay na do kabudlay no. Sige, Action Alvin. Yes, Action Rex no. 8 ka piraso sang dilatas and bugas of course. Pero hindi to expired pero hindi ni siya expired kay siling ni Sir Butch bag-o ini nga galing pero bahay ini. Klase bahay sa no bahay. Bahay, okay man ha? Interview ang NFA. Oo. Actually, ang source ni prangka-prangka ng istorya yan sa NFA ni Ginbakal. Sa syudad, interviewan yung manager sa NFA para maklaruhan. Kaya last week lang na i-deliver at daw. Mga 5 mil na di ko na-deliver na beginning last week. Pag ginapopos na natin. Yes, sir. So, thank you again, no, sir? Sa Action Rex si Sir Butch, no? Ariman Action Rex ang iban nga mga personnel sa diri kay ready na karon dugay-dugay ma-jump off naman sila sa pagdulong sa mga ref goods o kon food packs sa mga kuan na sa mga affected nga family ni nga nagka-quarantine. Yes sir, amo ni para ni sa ila pamilya sa mga nagpositibo, although ang nagpositive ara na sa quarantine area pero
may ara man Action Rex nga food packs para sa nabilin sa ila sining panimalay abi sa mga kunti kay hindi na sila kagawa dapat suprayan man sang gobyerno, no? Siya. Ano kaning exact nga kuan ni Mr. Botsuligin? Anong designation sa city? Bangkuton tabi kung nalipat ko Action Rex, no? Executive Assistant to ano na siya? Naglakat siya na Action Rex ay konta. Karon di pa mangkuton ta ng Basi Action karon na, Rex. matigayon mo da. Yes, sir. Sa dugang pagidaton nga balita Action Rex, subong daw sa pagpakigaangot man naton diri kay BJMP Regional Director nga si Baby Noel Montalvo din sulo sa iyang ginahikutar na ang lugar posible kadtuan didto i-house kag i-quarantine ining 22 tanan ka mga nag-positibo sa COVID-19 sa Metro Bacolod District Jail with Sika napahamtang sa may Singkang Airport. Sa diin sulod diri kay Senior Superintendent Montalvo nga nagpakigangot na siya sa jail warden mismo sang Talisay BJNP agod didto temporaryo ibutang kaga dito i-quarantine ning Hindi malang ni MBDJ ni sa barangay Singkang daw patihan dumanan ni daw may mga ato mantong kaso to ano tong sumasay Action Rex sumatotal 22 tanan plus may ara pa siyam ka personnel. Balik kabilugan na sa MDDJ kag saan dumanan. Yes, sir. And may ara man Action Rex pa siyam ka mga BJMP personnel pa Action Rex kag 22 ka mga PDLs. Oo, kag 22 sumatotal 31 sila tanan Action Rex. Sa ini ikaduhang kaso diri sa Western Visayas matapos una nga nagkaso sang COVID positive dito sa Iloilo City kag ikaduha na diri sa paano nisla sa dinisla isaylo? Isaylo ni sila Action Rex ining 22 ka tanan ka PDLs o kun person deprived of liberty dito sa Talisay City BJNP. While ang siyam ara nakaroon siyam ka mga jail guards. Siyam ka mga jail guards ang napahamtang na sa quarantine facility within the city. When in fact suno diri kay Montalvo nga iya man gin pasalamatan ang tagpamuno sang siyudad sa Bacolod matapos nga nag-action gidayon sa natabo sa area sang BJNP nga after ang ila sini nga walo o kung rather siyam ka mga jail personnel ang nagpositibo. Ginapahayag man diri Action Rex ni Montalvo nga halos naging kabahin man ini isang challenge sa ila sini nga hanay matapos nga may doon na break bala ang record nga which is supposed to be zero COVID-19 positive sa ilang hanay ugaling kiti duha na sa Western Visayas ka lugar abi nga nagpositibo Bacolod and Iloilo. So, ang iban nga mga BJMP wala man Action Rex like Rojas, Aklan, Antique, Guimaras. Yes, sir. Iloilo gid lang kag Bacolod. Iloilo kag Bacolod lang Action Rex. So duha lang gid ka lugar and that is why nga palugyan niya sa iya sining nga mga personnels nga extra nga paghalong mag-inom sa mga vitamins kag iban pa agud malikaw sa sining transmission sa COVID-19. Nagapati sa Action Rex nga isa ini ka local transmission ang natabo diri ina bangod man nga pag tinerbala nila Action Rex sa sulod sang bilangguan ti ara sila ti may mga may iara man bala nga ginakumit kung kaisa sa ila gikan man sa korte nga ginabaton abi sang ila sining ahensya amuni ang nangin problema kay wala man siling biyang gin quarantina sa baylo nagrekta abi sa community that is why ang 22 ni ka pang PDLs na turnover na ne kung dinis laging pang saylo.
Karon nga adlaw Action Rex sa sunod sa iya nga i-turn over karon nga adlaw. Sa pa ni sila nagwang ilang kuaning mga swab testing ni? Nagligad nga adlaw Action Rex o galing kay nag-meeting pa sunod sa iya kay ginpabaluman ang iya Hindi man maglaton-laton festival sa district jail. Kiti ara lang da sila tuod mo. Oo, kaya ara lang din sila. Pero subong gin-separar na, no? Gin-separate na sila. Gin-separate na sila Action Rex sa nga lugar. Waiting Action Rex nga ga-transport. Karon nga adlaw kay i-transport dito sa siyudad sang Talisay. Nagala umong gani siya nga kabay pa, why na ning laton-laton festival sa Ay, patin. Reaksyon na Rex ang pahayag ni Senior Superintendent Baby Noel Montalvo. May proposal naman po kami and actually we are prepared for this and possible po na ilipat namin sa isang mas kumbaga tinatawag naming ligtas COVID centers ng DGMP wherein meron po tayo isa nakalagay para dyan sa Negros area. Doon po possible na ilipat natin yung 22 affected na na mga PDL natin. And then naman po yung sa mga personnel, papasalamat din po kami sa LGU dahil willing naman po sila na alagaan din yung mga personnel natin na nag-positive. May napili na po ba kayo ng lugar na pwede po ilagay itong 22 na PDLs po? Doon po sa isang jail namin po sa Talisay. Doon po muna ilalagay itong 22 na ito. Apo, haba po mapapagaling sila. Ang maganda naman po niyan ay mga asymptomatic naman po. Kumbaga malalakas naman po sila. The same po sa ating mga 9 na personnels. Yung personnel po, pagkakalam ko po, ay may naka-assign naman po yung LGU and willing naman sila na suportahan. Doon po sa quarantine mismo ng LGU po ilalagay yung mga personnel. And what will happen po doon sa Siyam? Kasi ang mangyayari, mukhang mababawasan po rin po ng Siyam. May dadagdag pa po ba kayo ng additional personnel po? Meron naman po kami mga pamalit at ang maganda naman po dito sa Region 6 BGMP ay yung lahat pong pamalit namin, yung mga personnel na papasok, lahat po yan ay na-swab. So hindi po kami naglalagay ng mga duty personnel facility na hindi na-swab. So talaga pong napaka-stricto natin dyan and nasasabi natin na hindi contaminated yung mga papalit. Aksyon na Rex ang kabahin ginamang sang pahayag ni Senior Superintendent Montalvo. Balita nagikan sa patrol with Aksyon Nani Kirao. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:22 ng oras. Standby na sa kay Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Kag balita ni Aksyon Marlon Hinubia sa Kapitolyo. Dumduman yun ni last February 18 nga pagpatay sa konsehal sang Bayawan City, Negros Oriental, si Councilor Alex Inday Tison Blayadto. Kay subong aga, way gid lamang madugay na aresto sang mga team sang Negros Oriental Provincial Police Office Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG ang isa sa mga suspect, ginakabig na prime suspect sa pagpatay kay Bayawan City Councilor Alex Inday Tison. Ang Bayawan actually ari lang ni sa area man sang southern part, no? Lapit-lapit lang ni siya gawa, daw tambianay lang sila sang Kabangkalan, basta sa southern nga area. Ining suspect ginkilala kay Jason Barte, 30 anyos ini siya. Ginkilala ining suspect pagi sa backtracking sang CCTV camera nga nakitaan gid ang iya sining nawong sa paglutang sa kay Bayawan City Councilor Tizon. Ini ang ginpabutyag mga kaaksyon ni Provincial CIDG Head Police Lieutenant Colonel Ariel Huesca. Di ang ining si Tizon ang ginlutang sa tong kapiestahan gid sang Bayawan City.
Negros Oriental, no, na kaligad nga Pebrero 18, no. Hulat-hulaton tang mangin progress ni basi maituad man si Jason Barte. Kagang iya sining address way pamabutang dreho. Amo nang pinakalites ang report gikan sa Bayawan, Negros Oriental. Daligid lang mga kaaksyon san ba yan ay kay manumbalik kita pagkatapos lang siling importante nga commercial. Sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 na nga oras, 12:25 na mga kaaksyon. Paring Richard Aridriso subong sa stasyon, no? Isa sa mga nag-start as vlogger. Sinong upod mo ganito, pre? Cameraman mo. Ito yung vlog ni siya. Bantayan ninyo, ha? Naka-start ka na, pre? Huwag pa? Sige. Ayos. Sige. Daligid lang mga kaaksyon kay tirahon taning balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Visayas IATF implementer determinadong dayunon ang pagpatigayon sa swab test sa mga vendors. Sunod kay Market Cluster Head Executive Assistant Ernie Pineda. Kagiban pa mga balita sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Sabi ang Aksyon Rex na hindi support o kung hindi 100% para support sa mga nagabaligya kung vendor sa tatlo kamadarag kong merkado sudad sa Bacolod. Bangon nga ni sila do hindi conforme nga ipaidalom sa swab test. Ang Visayas IATF implementer nga si retired Major General Mel Feliciano ang determinado gid nga pitayon ini as part sa nga program agod sa pag-away kag pag-locate at the same time ang tirutuyo diri among pagdetermine kung may mga vendors man nga infected sa COVID-19. Inangin konforman ng executive assistant kag amo ni siya ang cluster head sa mga market. At the same time siya man ang nagapamulo sa extracting team or extractor sa mga nagapositibo bala sa COVID-19 Action Lex. Now, sunod diri sa kay Mr. Ernie Pineda, in fact, yung pamangkot na din sa kay Major General Mel Feliciano pag-meeting nila kung ano ang plano kay ti amuning sitwasyon na daw hindi gid mag-ugyon niya 100% ang tanan ng mga vendors. Now, isa din ginisplikan niya kay subong actually pagkatapos ni Sir Ernie Pineda na interview nato ng city administrator sa Bacolod, may changes sa mga plano bangod sa sining sitwasyon. Pero nahon ko pabati si Mr. Ernie Pineda kay matabo sini hindi gid gali pagpabaligyaon ang hindi magkooperar mo nga mga miyembro sa vendors. Tisiring diri ni Mr. Ernie Pineda ang guasini sigihon gid nila ang program galing mayara sa pinagkama changes sa palayag naman ni City Administrator Embang. Unahon ko pamati si Mr. Ernie Pineda or Executive Assistant Ernie Pineda. Ang matabo pagkatapos nga natisting ang mga vendors, pwede sila ya kabaligya yapon. Hindi na sila ya nga pagka-testing ang kulbaan mo da i-quarantine ka. Hindi pagkatapos testing sige kaya baligya. Pero pagwa sa result nga ikaw positive, ako na i-roll nga i-extract ko da dayon. Kag
contact trace na siya. Dayon, ang ma-contact trace, ang direct contact sa iya, iswab man to dayon. Sa subong, katungod random siya, dako siya nga malatman sila tungod kay ginadayuhan sa mga manugbaligya, sa supplier, manugbaligya, kag manugbakal. Pero sa mga solution para yan, Minister Ernie Pineda, pero ang changes... Pero nakasugod na sila? Wala pa. Amo lang changes. Kininterview natin magugid lang kay City Administrator Rima. Kundi amo ni ang reaksyon sa mga vendors. Pero hindi sila? Dayon nila, pero sunod nga si Mana. Dason pagali si Mana. Tapos na nga ito ni MCQ? Amo lang question nga, tapos na kami September 30, pero ito silang ko, matapos ni City Ad MR, kay kung September 30, mag-downgrade kita, sige yun, Japon, pero kuno ni retired Major General Feliciano, dayon nun, gidiya kay partner sa program sa Alex. Pero ang hininga... Dayon nun, Gid? Dayon nun, Gid. Banto manira na lang to gani kuno bisan mag 14 days pa, mag 15 days manira na lang sila kuno kontra mapaswab test sila. Ate, opsyon na yan nila. Ila man na okay, ang problema dira, may closure sang ilang store. Temporary na closure. Pero ito'y makabalik pa sila? Ate, sa uli ko tapos siguro Pero ang pamangkot namin, trust tanto na why kaya nakapaswab, di kaya kabukas na guro. Kung requirements na gidman natin, galing iti nanogid ang rason nga malagyo ka, no? Hindi ka magpakita, hindi ka magpaswab. So, libre na siya mo. Galing ba lang na sulbis kay bangod ba na sang jutay pinky lang ka positive sa COVID. Ang iban siling lalano, iban mapagwa kita, tigol ka na mag-positive kita. Kabudlay na nasa uli. Kasi kung mag-positive ka sa Rex, gusto mong sindi, i-extract ka gid sa alin sa balay niya mo. Kalon ka sa quarantine facility. Galing mo lang na galing isa ka problema na da. Kung ikaw lang nagkaroon ang nagkakuha namin, nagbaligya nga vendors, kung wadaan to ng pamilya, may ano sitwasyon nila to? Amo na lang na mga concern. Pero bangod sila, daw hindi give full support ang mga vendors, ang masunod nga simana starting Monday, tugtog sa weekend, prior pa sa himuon swab test, amo ni dedicate iya sa emergency operation center kaniban pa nga miyembro sa ETF ang pag-educate sa mga vendors. Basi pa man na mag-operate sila. Basi pa man na. Ariyo ang palayag ni City Administrator Emang. Supposed to be this weekend na siya. Okay. But since may mga iban pa nga nag-question, may iban nga daw may resistance sa program, so gintagaan pag itaton another week nga maka information dissemination kita sa mga market. Gin-move namon ang implementation date to next weekend. So bisan pa man ang parayag ni City Ad MR no nga to ang sa next year question ti amo tong partiya ko ma-downgrade in case ayo ma-downgrade after September 30 dayon gid gihapon ang patigayonon nga swab test sa mga vendors. Ang ka-action nyo, action at talihupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art kadtuantang balita gikan sa Kapitolyo. We have Aksyon Marlon Hinovia, may kang tanan sa sining reported nga positibo. Si board member Montebanos ang 3rd District positibo man sa COVID-19. TBC Gobernador Jeffrey Ferrer nagpasiguro nga magapadayon sa gyapon ang serbisyo sa Sangguniang Panlawigan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa Kapitolyo, Aksyon Mar. Aksyon Rex, medyo masabos-saboman nga balita para sa mga opisyal sa gobyerno sa Negros Occidental pagod ang latest nga isip Aksyon Rex. Kalabot na sa patran no kanang opisyal ang natapikan man sa COVID-19. Asayan ang pinagkaulihi diri mo si former Murcia Mayor kagasubong nagaserbe ng 3rd District Board Member nga si Andrew Montelibano. Si Montelibano na kahibalo sang resulta sa SNG swab test
sa tong webes sang gabi, resulta ini sang pagpa-swab niya asa diin ang test gikan sa molecular laboratory nga Teresita L. Halandonde Provincial Hospital sa may syudad sang Silay. Why magani action Rex ang ideya ining si board member Montelibano din niya nakuha ang ining virus nga COVID-19. Symptomatic ini siya po silingon nagabatsyag siya sa isa sa mga simptomas ang COVID-19 ay ginhilanat ini sa action Rex. Subong naka-self-isolate siya ay ara naman nagsunrex ang ngalan niya sa listahan sang inog-admit. Bayan sang Riverside Hospital sa Bacolod City kay full ang Riverside subong ay isang bakante si Montelibano nahulat lang ang action Rex kung may bakante na kagadara sa isolate sa bayan sa Riverside Medical Center. Ara sa anay sa iya sa nga puluyana ka self-isolate kag ang upod niya nga mga personalidad o kung persona sa nga balay natalanga man nga kuhaan sang RT-PCR swab test. Sa bahin naman sang sangguni ang panalawigan tinaglikad action Rex nakatambong pa rin si Montelibano sa online regular session nila. Ambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer dagalaon sa nga ayo sa labing madaling panahon si Montelibano para nga makabalik man tambong sa sesyon kag papadayon nga pag-serbisyo sa mga residente constituents niya dara sa may 4 districts sa Negros Occidental. Ambal ni Vice Governor Bong Lacson doble o kontriple nga pagkahalong dapat timuon hindi lamang mga opisyal sa gobyerno kundi sa taran tungkol sining hindi makita sa gihapon nga kontra nga COVID-19. Ang pagserbisyo sa sangguni ang panalawigan agasigi hambal sang Vice Governor. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kami kita ang opisyal niya sa probinsya ginahimo man ang tanan para nga makahatag sang serbisyo na ini maproteksyonan ang aton nga mga tumuluyo diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kinano kabulig sa nasyonal, lokal pa kung kita mismo wala man gyapon kadara di ini nadula ang virus. Pero kung kita mismo na maski wala iya ang sino mambuli sa tupo kita una kagalingon ta tapos kagalingon ta kabataan ta pamilya ta i-secure gid nga kabalo na kita nga hindi kita malatnan. So amo gina ang pangamuyo gid kay years gid mga ilang laran kag ang paghatag sang papasa Pasko sang awas nato kagalingon ang amo niya nga sige man niya gyapon ang amo niya sesyon ang pagsuportar kay kunanong request ang aton gobernador ginatanaw kag ginahatag dayon kay inaya importante para sa aton mga pumuyo. Kung sa mga mayors gina-review gyapon na muna every towns and cities nga mga ordinance kag resolution para kontra COVID-19. Ina-approve man gyapon na muna. Para sa lintara si board member Montelibano kaapat na ni siya nga nag-positive nga government official sa Negros Occidental. Ang una to kumatulumante si AB Magalona Mayor Marvin Malacon, insundan ni board member Son Berhan sa 2nd District. Pero ining si Mayor Malacon kag si board member Mirhan recovered na ini sila action Rex nagbalik naman sila ila sa nga pagkatrabaho. Ikatatlo tiya mo to si Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso. Ikapat niya mo si board member Montelibano. Ang kakasunugikan sa Kapitolyo, aksyon Marlo Hirovoya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Probinsyal. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Daligid lang ha sa balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kag balita ni Aksyon Alvin Graba plus ang atong siling nga mga out of town reporters pakarunan tana dugay-dugay, no? Pag-relax anay sa mga kaaksyon ta may tisi ko lang balang imo sining nga lawas ang vitamin C. May tisi sa mga kaaksyon ta malakay kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:42 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon na kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga report na dugang sa aton sining nga mga action reporters pagkatapos lang sining mga importante nga mga commercial. Magbalik ang aksyon balita banat bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Di napamati ang lamon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga kaaksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:50. This Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, Buligi. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12:52 ang aton oras. May lang nga pag-monitor kay paring Romo Pasaporte. Nag-monitor samtang gatimo-timo ka na pre. Paring Alan Navales, may lang nga pag-monitor. Kag kay Josing Tupas dira. Karon dugay-dugay ng iban yung mga talamyawon daw na guot kita dre no. Dali gid lang ha kay tirahon ta na karon dugay-dugay kung maka-time kita. Kadtuan ta ng balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa update pala sang si Manto nagpang-hostage kagabi sa syudad San Victoria. Sing gin-hostage man, iloya man lang. Ti posible 3 ka mga kaso ang atubangon sini. Matapos nga gin-hostage kagabi, ang iya sini nga iloy na recoveran pa sa sang armas lokal. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Noko. Sa report, Aksyon Alvin. Nagapangatubag karon sa 3 ka kaso ining 48 anyos nga si man nga si Andrew Grecia no matapos ang hostage drama kagabi sa Magsaysay Street, Barangay 4, Ciudad San Victorias. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sang Victoria City PNP ning si Grecia Action Rex. Amo mismo ang nag-host ang ginatawag bala nga hostage taker nga nag-hostage sa 74 anyos yang iloy. Nag-umpisa ang hostage drama mga alas 7 antak na kagabi kag natapos ala 1:30 kay nasang kagahon. So dugang pa diri ni Corpus nga sa masubra 6 ka oras nga hostage drama gilayon nga nag-surrender ang ining suspect after nga nagpatunga man ang pila ka miyembro sang iya sining pamilya kag diri Action Rex nga nag-voluntaryo nga nag-surrender ang ining suspect rason nga wala gid sang firefight na tabo sa apartment sa mga kapulisan. Nawadugang pagid diri ni Corpus damlag pagali nga nagpalupok na ining si Grecia makatatlo ka bes rason nga ang mga pumuluyo mismo na alarma
kag nagpangayo sang bulig sa mga kapulisan. Ginaligar nga after nga nagsungka ining si Gracia Action Rex, ginaligar nga lalong pa no sa pag-usar sang illegal nga droga, kag lugang pagid diri ni Corpus base man sa pagpakigangot niya sa suspect na nugid bala ang rason nga naging hostage sa panggiya sini nga kaugalingon nga Iloy diri na hibaluan Action Rex nga number 1 broken hearted ang suspect matapos nga ginbulagan sa iya nobya plus naglain pagkit kay wala na ginpahanugutan pa sang nobya ya nga magpakikita ini sa iya. Ikaduha posible na dulaan man sang kontrol kag wala pa naulian sa kaugalingon nga komisaro ni suspect, bangod man sa ginaligar nga pag-usar man sang illegal nga droga kay man nakuha dito Action Rex mo kahapon sa lugar sang insidente sa ila sini nga puluyan kagabi kagabi or kay inasang kagahon to daw natapos to daw las 12 napsado to. Suno kay Sir Corpus alauna imedya Action Rex. Alauna imedya kagahon na gid. Kagahon na gid. Nakuha man gani dito Action Rex ang duha ka plastic sachets ang suspected shabu. Plus may anom pagka empty plastic sachet na may traces pa ang suspected shabu. Plus diri Action Rex nakuha man ang isang rifle Remington rifle nga may 22 pa ka mga bala nga nakuha man dito nalakip na diri ining nga ano nga kaliber ni? Remington rifle Action Rex. Pero may kalibre gid ni kung ano ni siya nga kalibre ni? I-check ta ni Action Rex kay siling kagina ni Remington ya do brand na? Brand na siya. Parehas na sang imo lang 9 9 sang imo nga ako niya nga hampanganan. Oo, nga 9 Ayo. Kasi rin niya, ang ginambali niya lang, actually sa rifle lang man rifle, pero Remington nga rifle nga amuni ang brand abi, pero may 22 man ka mga bala ang na-recover diri Action Rex sa suspect. 3 ka kaso sunod sa iya. Ang number 1 diri nga pag-atubango niya, violations ang 10591. Amuni ang paghupot sang illegal nga armas. Ikaduha kay kumo nakuhaan pa sang illegal nga droga ti violation sang section 11 sang RA 9165 kag amuni ang ikatatlo kay kumo na matabo ni Action Rex ang hostage sa drama kagabi mahulog na lamang sa alarm scandal kay ag Iloy mismo sang suspect wala man sang plano nga magpasaka sang kaso against o kunbatok sa iya sining bata nga si Gracia. Ang Action Rex ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Yes, that is the reason kung bakit na-alarm yung tao natin at saka yung mga pumuluyot dun sa malapit sa kanila. Kasi nga nag-start na siya magpalupok. How many times siya nagpalupok, sir? Mga around 3 As initial investigation. Ano, sir, ang isa sa rason nga natabo ang pag-hostage niya sa pamilya niya, sir? Sa, tawag nyo dito sa Ilonggo, yung sa Gugma Balahaw. Something like that. Tapos, well, isa pa sa nag-trigger nito is yung paggamit niya ng illegal na droga on which na kahit na kinakausap namin siya kagabi, iba yung lumalabas sa tinatanong namin, iba yung sinasagot niya. Kay pagid siya that time sa natabo ang pag-hostage? Yes. Taas pa rin yung tama niya. Talking about Gugma, sir, nanumbod sing gano'n? Allegedly, yung nobya niya or yung dati niyang nobya, parang wala na yata sila. That is why medyo nadidepresyon yung tao. He tried to visit yung babae, hindi yata napagbigyan na makausap. Ito na Rex ang kabahin ginamang sa ang pahayag diri ni Pero ano na siya ano man daw gugma mo na? Oo, kay ang ginhalinan? Ang ginhalinan action na Rex kay kunti gusto kong tani magpakikita sining suspect sa iya sining nubya. Galing kiti wala siya tagpamalibad bala, wala na tagaan siya sa magpakikita pa sa iya sining nubya ang ining suspect. Rason nga diri bangud man sang gugma daw may kanta na Action Rex mo. Anong kanta? Bangud sang gugma. Gihalat ko kanino. Ara daw may forward ko ta sa imo mo na ang suspect gali Ang suspect bel taon tabi. Amo ni siya. Amo na sa? Ay, pihogit amo gini siya kaganggagin gamit niya. Oo. Amo kiti. Ayo, gid. Timing gid galing kayo tingala ko nga nagpalupog siya kay. Oo.
tatlo ka lupok to. Tatlo ka lupok. Mhm. Kung makon mo na yung... Ti nano ni file ang gini sa kaso? Yan kasi sang kaso, number 1 diri, violations. Violation of Rex sang 10591. Oh. Kaduha kaso illegal drugs. Ang ikatatlo, ang iyang hostage drama, mahulog na gid lamang sa alarm scandal. Oh. Okay, yung nanay, hindi man mapasaka kaso, kuan mo? Ang Iloya? Ang Iloya, hindi niya mapasaka kaso sang hostage. Sa piyak sini nga siya mismo, ang nanay niya mismo, ang biktima diri. And just so happen, gugma man sang ginikanan, no? Kung sang Iloy, sa iya sini nga bata, di na siya mapasaka sang kaso. Pero ang illegal posisyon, nadakpan gining... ano ni nga kalibre ni sang armas lutang rifle ni? Oo, i-search ko ni nanumbot sing ganun sining kuaning nga. I-search mo ang? Ang ang armas. Ang armas? Oo, dapat i-search ko ning armas ni. Kung anong armas na? Anong klase ning kuan ni, anong type ni siya kay Remington brand mo. Ang replay, plus ang bala, illegal drugs pa, another pa na nga kaso, alarm scandal, yan na sang city nga alarm scandal nga kaso sa city. So man aksyon na Rex balita kag report sa nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, kaso sang pulis nga ginaligar na gamit sang salakyan illegal ginatugyan ni sa Bacolod City Police Office Investigation and Detective Management Branch. Sino nga pulis ni kag pila ni sila kabilog? Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa BCPO, Aksyon Eric? Yes, Aksyon Eric, kamusta ang birthday? Ati, okay lang. So, nagbaha pa ko ng mga bisita mo sa mansyon mo to? Nagbaha kag nag-aanaw sila. Ayo di purma. Natural nga magbaha na sila. Kaya nag-aanaw man ang pagkaon, no? Ati, Amo na da ang sitwasyon, no? Kung wala pagkaon, hindi mo na magbaha sila, no? Laban. So congratulations, ha? Basi kung may harap pa ka mo dahil pahapol, pwede pa, no? Belated na nga birthday. Hindi mo, Pwede na yan. Paring John Solinap, kag Marie Ronali, thank you so much, Gid. Siriya, sa ako na pero namin ang papol ko, kampiyon. Kampiyon? Kampiyon, dapat. Sa signal ko, Do gaburot ang signal mo, Nanong natabo sa signal mo naman? Dali lang, kay pasahan tagadablas ang para maano signal mo. Ano naman? Do ba ayun sa signal ko ni Permiro? O do nag-aik pa? Do basi natuyawan? Natuyawan. Sige, sirit-sirit siya, no? Gani ka sirit-sirit siya, Sa iyan na guro nga kwan? Ayun, Peter. So, klaro pa man, Klaro pa man, Sige lang, okay lang, Dali ka na plastar ko, DB, Ito, i-plastar ba? Wow. Anong gin-plastar mo? Ha? Ang init na katagite. Ang init katagite? Hindi magpainit na. Kay mabudlay na. Kung why na sa signal? Dula-dula. Ara ko, Abi ko kung nadula ka na. Alit yun ang birthday. Hindi kita naglayan ng Siling ni Kagawad, Jofre, siling niya daw may taglugar nga upod guro si Aksyon Eric ay. Gani, bakit ito, nga daw kayo, isang gusto ko ni Pilakas Mana. Gani, kay nakilalaman si Kagawad, Jofre daw. Tingala ko nga daw nagdula-dula siya. Sige lang, okay lang Okay lang May na problema. Insintihan. Buminsintihan. Ayo di kurma. Si
Manong Joel, lagbong din yung signal, Joel man? Joel, tapal balay ko, Okay. Palagbong nga tama, Joel, Rana, gwapo na, okay na. Oo. Kung kisa sa mga kuha na, sa mga drowadi man na. Drowadi man? Mga wiri-wiri bla. Okay, pa... Ayo di purma. Betang ato yung lakano. Suruano, kag, kamangyan, no? Si Andy Honyo, saan ba? Nagpapatay Action Rex? Si? Andy Honyo. Andy Honyo? Oo, saan naman? Nagpapatay siya? Si Andy John. Si Andy John. Si Andy Honyo. Ang panamyanan nila kay Joseph Chua. Okay. Kapatay sa Si Action Rex. Joseph Capo, nakita ko bandisdalom na gano'n di saman? Masyar Namasyar sa? Oh, yes. Way gid sa gakon-koon, no? Ara? Yes. Ate good, thank you, gid. Ara. Matik na basta birthday ya. Ayo di purma. Why na ya puno si Joseph Chua ya. Siya pa ya. Si Joseph Chua pa ya. Hay. Nakipot ni nga nanawag sa sakon. Galing. O siling ko din ka po. Kung anak sa kapihan. Hindi ako gusto mo. Hindi ko tugilaw na ako. Puta kay basi kung may katas dalom. Ara sa kapon kita. Gane, niya pa naog di ba? Ate na naog ko eh. Ara sa gali. Liko ikaw na boss. Kuto na itsura mo. Ayo di purma. Si tamaan ka bukot siguro. Gane, napasa ka bukot eh. Nahadlok sa Covid-19 Exorexa. Ako nang rason. Kung nga, ang talagisala sa kagawa Exorex, no? Ito siya tayo balita. Sige kay daw hindi maduga sagrak. Ito hindi limpyong imong signal daw. Gani man. Buta nung tabo sa akong nga radyo, Anyway. Sige lang. Anyway, Exorex, hindi lang pagbinsol sa Bacolod City Police Office ang alan sa mga polis bala. Gina-investigaran kasi ginatipo pa nila ang mga ebidensya o galing na pagpagawa sa sining pangalan sa polis nga ginaligar na gamit sa salakyan illegal sa syudad sa Bacolod Action Rex. Ang kaso ginrefer na sa bahin sa Investigation and Detective Management Branch sa Bacolod City Police Office kaya muni ang division sa BCPO nga nag-ausisa every time nga may mga reklamo sa ato sining kapulisan Action Rex. Pero ining salakyan Action Rex na-recover ini isa ka drug bust operation dire sa pasyudad sa Bacolod pagnolisdan ang tag-iya sa salakyan amugit ang nag-process sa sining report sa BCPO that's why nag-inaksyonan ini kagkaroon ang salakyan ara na name-pound kag ang mga polis nga involved in Action Rex ang under investigation na sa IDMP. Yari si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sa BCPO ango sa sini nga balita. Action Eric, regarding sinangapalisya sa ato niya Chief NP, isa ina sa marching order niya nga pagpungko gid. Again, this is a reminder sa ato niya mga kapulisan na ang mga confiscated items during mga police operations naton dapat gid nga hindi ina basta-basta magamit kag dapat may mga court clearances gid na every time may mga movement, may mga pag-transfer nga pag-obrahon Action Eric kag kabay patani nga wala kita sang may mapailan kaso regarding sa paggamit sa mga confiscated items siya sa ato niya mga personnel. Colonel, may isa ka mo di ka pulis kaya na-investigaran? Regarding sina Action Eric, may ara pa man kita sina proseso but again, kung may ara gid man diri sa amon sa personnel, magapangatubang ina sang kaso pero tagaan man na sang process. I heard ni nga kaso sir daw ang salakyan yung gamit sa daw ang kaso daw arin sa korte kaya nakagnolis ang tagiya matiko daw mo gid nag-report. Mo pa ina ang ato nga i-check ag verify kay ini sang reklamo nagikan niya sa IMEG but again sinambal ko na medyo process man kita regarding sina Action Eric. Hopefully sir mangin survey ini nga koleksyon sa mga kapulisan naton nga never magamit sa salakyan ang kinawatan, unregistered salakyan nga ara pa ang kaso sa court at the same time, why gid sa mga accessories nga makaradula sa mga salakyan nga na-impound sa ating mga police station na Colonel? Yes, Action Eric, no? Again, ang ato nga TPNP, very serious, no? Regarding sa iyang mga marching order, regarding niya sa mga personnel naton. Kag hindi gid pwede na magamit especially mga confiscated during actual ng mga police operations, sa mga bypass, kag iban pa nga mga legitimate police operations. Dapat may nga kaigo gina nga mga court order Action Eric. Si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod, PNP. Ang inyong kakso sa Bacolod City Police Office, oras sa balita.
bumitaw na sa aksyon. Action Eric Magbalag Report sa Bacolod. Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Basi hangover ang handset. Paring Raymond Alarcon Sagal, no? Ga-monitor sa sinimang inoras. Baby Biligorio dra sa bahin sang Don Salvador Benedicto. Kay Trexebo Silio, may lang pag-monitor. Ayos, paring RG Sol Roofing. John, may lang pamati. Paring John kag Ronald Solinap. Kagawad Jofred kag Capchad Feria dra sa Barangay Robles, La Castillana. Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor. Alex Alvarez Pabiluna Rodelin kag pamilya Alvarez may lang pag-monitor, no? And sa kay Apo lang may lang pamati. Joy Laurin, isang mga kung sino man dagali yung pwede ka paksyo nahulog ang kahitan niya. Samtang nagabisiklita sa Dalanon halin sa Dalanon Aranita maghalin sa Banga Middle pakadto Transcom bisan hindi na mabalik ang kwarta. Importante ang akon lang sining ID. Basi ko nakakita ka mo da ID. Joy Laurin ang pangalan. Joy Laurin. Lihog lang ta kontak sa 0907 3781422, no? Liwat Joy Laurin, liog lang ta basi ko nakapulot kamuda sang wallet niya 0907 3781422 mga kaaksyon, no? Si Manny Pacquiao confirm na nga pakanay sang tapulay. Gin-confirm ni Senator Manny Pacquiao nga mag-encuentro ini sa mixed martial artist, no? Nga si Conor McGregor sa 2021. Kay ang encuentro ni Manny Pacquiao kag Conor McGregor, kay Conor McGregor sa 2021 ini igabulig ni Manny Pacquiao kung pilang kitaon sa ila sining encuentro sa mga COVID-19 diri sa Pilipinas, no? Amo na ang gin-confirm bago gid lamang ni Senator Manny Pacquiao nga batunon niya na ang pagpanghangkat ni McGregor sa 2021. Ina nga encuentro sa siling ni Manny Pacquiao nga pagagamito niyang kita sinay kagibulig sa mga COVID-19 patient diri sa pungsod Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta ari ng pinakabag-oho kag pinaka-epektibong herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pa
Sa Central Negros, ini may kang tanan sa 44 anyos nga lalaki ho nga may kaso nga frustrated homicide sa banwasang La Castellana, ginserbihan sang warrant of arrest, arestado. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Action Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation against sa wanted person dito sa may barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental kahapon mga alas 10 ang aga. Dakop diri ang isa ka persona nga kilala diri sa kay Inocencio Mansayon, 44 anyos, may asawa, pumuluyo sa sitio Kabugnay, barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Gindakop ini siya sang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Bustamante upod si Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya. Ini siya ginserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 6386 sa kaso nga frustrated homicide action Rex. Ini siya papanaog sang aton nga judge nga si Honorable Sai Clemen Jason Fernandez, presiding judge sang Branch 63 La Carlota City, nga may pitsa naman ini ang warrant of arrest adtong Agosto 13, 2020. Ini may bail recommended ang korte nga 72 mil ka pesos Action Rex para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Karon ini ang suspitsado detinado sa La Castellana Police Station. Report live gikan diri sa La Castellana Police Station ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Percival Villamor. Bago gid lamang ingawang fire truck ta, i-check ta na dugay-dugay kung din ang fire call, mga ka-aksyon. Standby lang sa mga ka-aksyon ta. May lang pag-monitor sa kay Pamsky Santillan. Monitor si Pamsky Santillan. Dari sa aton sining pagpangalagay. Lantaw si Inday Pams. Sige, thank you so much, Gid. Pamsky Santillan, sige. And may lang pag-monitor kay Hazel Alvarez, batchmate. May lang pag-monitor Hazel Alvarez. Kag kay Gian Resisio, may lang pag-monitor kay Joy Drilon. Thank you so much, Gid. Lapit sa Sugarland to, action dyan. May Aranita. Ano to sa? Warehouse. Okay, sige. I-check ta na dugay-dugay kung ma-check sa aton sining patrol, no? Dara sa Sugarland Dalan Singkang Airport na gina-verify pa man sang Bureau of Fire Protection as of this broadcast. May ayos, salamat, Kid. Sige, karon dugay-dugay mga ka-aksyon, balikan talang kamo dugay-dugay pagkatapos lang sining importante nga mga commercial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Madamo sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa no. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:25 ng oras. Sa nagpamangkot kon din ang sunog reportedly according kay Mr. Idel Juntan, no? Ginrelease diri sa Aksyon Radio Bacolod, sunog sa may Sugarland. Karon dugay-dugaya kay ongoing pa kag nagapakadto pa si Aksyon Alvin Graba sa area mga kaaksyon, no? Kaya lan sa Lunoy de Belen pamangkot kundi ng sunog dra sa may sa may Sugarland, no? Sa Dalan Araneta. Karon dugay-dugaya mga kaaksyon alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Kita-kits kita on Monday. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of the Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon